Kag sa Good Vibes, isa ka artist nga barber nga taga Escalante City ang nagsugod sa iyang barbershop sa Bacolod City. In demand na siya karon kay man pati ang mga kilala nga personalidad ginapleplitehan siya para magkadto sa ilang mga lugar para maguntingan niya kag mag-groom. Aton siya kilalahon sa sini nga report. Ini si Chad Damalerio sa Escalante City. Siya ang artist nga barbero nga nakabase sadto sa Escalante City. Kag 2 years ago, nagsaylo siya sa Bacolod para buksan ang Adlaw BCD sa may Art District sa Mandalagan. Gintipo niya ang iban pagid nga mga artist nga mga naga-haircut man. Istorya ni Chad, sa tuanay, nakaagi siya trabaho bilang kargador kag tricycle driver pero nang ibabaw ang iya pagka-artist gani ginpursige niya ang pagka-barber kag hairstylist. Sang sa Escalante City pa lang siya, mga politiko ang iban sa iya nga mga kliyente. Sang nagsaylo na siya sa Bacolod, nagdamo pagid ang iyang mga kliyente. Pati mga negosyante kag politiko. Kag isa na diri si 3rd District Congressman Javi Benitez. Antes ang sona, nakabaton siya sang special request kay Kong Javi nga magkadto mismo sa balay sa kongresista kag dito himuon ang haircut and grooming sa Metro Manila. At sino ba naman ako para tumanggi sa nag-isang Javi Benitez? At shout out nga pala sa isang staff ni Kong na nag-asikaso sa ticket ng eroplano, papunta at pabalik at hotel na si Ma'am Tricia. Ma'am, maraming salamat po talaga. Ginpaplitihan siya pa Manila, kag may sugat pa sa airport. Ibang klase magpalaga ng barber si Kong. Imagine, meron ng taga-sundo, meron pang taga-bitbit ng gamit at taga-bukas ng pinto. Wow! Nag-hotel kag the next day, gindala siya sa balay ni Kong Javi. Dito na, kag iyaliwat nga naguntingan ang kongresista nga iya nga daan nga suki. Istorya ni Chad, naging maayo lang man ang ilang istoryahan na isamtang ginaguntingan niya si Kong Javi. Karami ko no istoryahon sa iya kay hilig niya man ang arts. Nakita na natin ang matamis ng ngiti sa matangkad at gwapong congressman. Sulit si boss, magaan kausap. Pero tika, parang akong napapaupo sa kanya. Parang sa akin ang mansion na to ah. Dito na nga nagsisimula ang conversation namin ni boss. Sabi niya, Chad, welcome. Kamusta? Sabi ko, boss, napagod ako. Napagod ako sa sobrang saya. Kag pagkatapos ng iya assignment, ready to go na sa zona si Kong Javi. Suno kay Chad, may mga kliyente man siya nga mga taga Iloilo kag Cebu nga nagapaplete sa iya para guntingan sila. Nagapasalamat siya kay amat-amat niya na nga nagakatuma ng iyang handom nga makagroom kag magunting sa pila ka mga sikat nga personalidad. Isa sa mga handom niya sa gihapon nga maguntingan ang amay ni Kong Javi nga si Kong Albi Benitez.